Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Wani pagkilisay. Wag mo, hay! Patagi ninyo sa kalanggan! Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tanggaw! Ako ni. Jani, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy, Jani, ikaw na! Tanga! Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agod mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tugtog alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Action Radio! Dakila naman. Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:03 na sang aga. Good morning. Mga ka-aksyon, welcome na sa ato ko pagpalayag sumuka aga. Johnny Tango rides again. Adlaw sang Domingo, mga ka-aksyon, sumuka adlaw ang una nga adlaw sa bulan sang Agosto. Amo na ginahambali lang nga bulan sang tigkiliwi nan. Ano pa sang una, mga ka-aksyon, di ba? Ginahambali sa mga katigulangan nga ini nga bulan sang Agosto sa aton kalendaryo, ha. Amo na siya ang bulan kuno nga pigado, di ba? But then may ara man makakatigulangan, mga ka-aksyon nga nagapati, ha, nga ang kapigaduhon kuno hindi ina sa bulan kundi ina, ha, nagatupa o nagatabo, mga ka-aksyon, sa isa katawo kuno wala gana mag-ubra, di ba? Ang una ba sa makatigulangan, ha? Huwag galikit isang una, long before, ginahambal gaya ang bulan sa Agosto, nga tigkiliwi, do kapuraot bala, mga kaksyon, labi na gid nga may o gaatubang kita sa pandemic tungod sa COVID-19, ano? So gani, mga kaksyon, hindi kita magpaluya. Dapat himuon tagid ang tanan para sa aton nga pamilya, nan. Anyway, good morning. Johnny Tango rides again, mga ka-aksyon, ng atong programa nga magapamukaw sa inyo, magahatag enerhiya kag magahatag yuhom sa tagsa. O ganang sa mga tao dira kami ara sa paghimuon nga importante sa mga aga, bugtaw na kamo dira dakpan ang balde, habon kamo kag maligo. Dugay na kamo dira laminday, mga ka-aksyon, bango na. Bakita na ang imong lawas dira sa ginahigdaan mo nga katre.
Kay base bala karon mga kaaksyon, inang balik-balik mo sa katre, matulugan ka gani, baw! Problema naman ng mga kaaksyon, mag-resulta na naman ina sa ginatawag naton nga pagbinasulay. Nga wala mo kong ginpukaw, ha? Kapilagin ba na pukaw ng isa ka normal nga tao, ano? Katatlo, kalima, kabainti kasi, ano? So anyway, mga kaaksyon, Johnny Tango rides again. Subong adlaw, it's August 1, 2021. Kung kamo dra may ara sa gusto nga ipatamyaw sa atong nga programa, ha? Kamo makakomento sa aton nga Facebook Live. And please, do not forget to like and share ang aton nga programa, ha? Johnny Tango rides again. Kaya syempre, ang inyong mga greetings, ina ang aton pagabasahon. So we have two batch of greetings, ha? So una, kag ikaduha mga kaaksyon, ina pagabasahon naton sa tunga-tunga, kag syempre antes magtakop ang aton nga programa. So anyway, subong adlaw, it's August 1, 2021. Kag para sa aton nga history mga kaaksyon, ano ba na ang natabo sa sining nga adlaw, pero tuig 2009. Masilig naton mga kaaksyon, siya ini ginatawag naton nga iloy sang demokrasya. Nagtaliwan ang anay presidente sang Pilipinas mga kaaksyon. Ini siya si Corazon Cojuangco Aquino tungod sang colon cancer. So siya mga kaaksyon na nagtaliwan August 1, tuig 2009. Si Maria Corazon Sumulong Cojuangco Aquino mga kaaksyon ang ginbunag bilang si Maria Corazon Sumulong Cojuangco sadtong January 25, tuig 1933 na mas kilala sa tawag nga Cory. Ang ika-11 nga presidente sa Pilipinas kag nangin una nga babae nga presidente nga nabutang sa pwesto bilang presidente. Sugod February 25, tuig 1986 mga kaaksyon, hasta June 30, tuig 1992. Gintawag siya nga iloy sa nga demokrasya tungod sa nga pagsuporta niya na maibalik ang demokrasya sa Pilipinas. Ginbunag siya sa Tarlac nanday Jose Cojuangco Sr. kag Demetria Sumulong. Natapos niya ang iyang kolehiyo mga kaaksyon sa Estados Unidos sa College of Mount St. Vincent, New York. Ini siya tuig 1953. Major in French kag minor naman mga kaaksyon ang mathematics. Siya ang asawa ni Benigno Ninoy Aquino Jr. ang ginpatay nga leader sa oposisyon sa tiyempo ni anay presidente nga nagtaliwan man na si Ferdinand E. Marcos. Siya ang iloy sang artista na si Chris Aquino, ha? Kag anay presidente sa Pilipinas nga nagtaliwan man sinilamang June 24, 2021 si Benigno Pinoy o Noynoy Aquino III. Siya ang nagtaliwan man sininga adlaw ining si anay presidente nga nagtaliwan Corazon Cory Aquino sadtong August 1, yes, tuig 2009 sa edad nga 76 tungod sang colon cancer kag siya ang ginlubong mga kaaksyon August 5, 2009. Kag ato na kay tiya agin mention ta kagaina mga kaaksyon ni tawag naton nga demokrasya. Kag syempre tungod sa nga People Power Revolution ining EDSA Revolution mga kaaksyon, siya ang nabutang sa pwesto bilang presidente sa Pilipinas. So para balikan natin mga kaaksyon ang natabo sa itong 1986. Sa snap election mga kaaksyon nga natabo sa itong February 7, tuig 1986, ang mga insidente sa nga dinayaay ini nga pagbakal sa mga boto, pagpahog kag iban pa nga mga krimen ang ginbalita.
amo man ang pagsabotahe sa mga election returns. Inisang una yung mga kaksyon na bala uso ang ginatawag naton nga brownout man. May araman ganin tabo nga kwan, di ba? Presidential election 1992 nga isa ka kandidato ko no dugay naman actually mga kaksyon according ni siya sa mga chismis ang una ini between former President Fidel V. Ramos kag anay senador man nga nagtaliwan Miriam Defensor Santiago nga abanse si Santiago sang wala pa nag-brown out. Anay kay nag-brown out sang Malawig pagbalik sa inisipay wala nakabangon si Santiago mga kaksyon. Sige na ang paglawag sang Ramos, di ba? Amo na yung mga kaksyon ang mga chismis ang una. I don't know, depende sa inyo kung magpati ka mo sina, di ba? Pero isa sa mga nag-viral, kag syempre sikat nga balita sa itong 1992 presidential election. Pero ini siya mga kaksyon, ang hindi man siya maglayo, sang ginhiwat ang snap election. Pero galagiti ini mga kaksyon, violente. Ay manti ang mga mga ballot boxes pilit inikuno nga ginakuha. Pag kung hindi mo pag-ihatag, tutukan ka siyang pusil nan. Pili ka dira. Ihatag mong ballot boxes or mapatiro ka. So, ang Commission on Elections o COMELEC Tally Board mga kaksyon ang nagpakita na si Marcos ang nagpanguna. Samtang ang National Citizens Movement for Free Elections o ginatawag naton nga NAMFREL ang nagpakita naman sang resulta nga nagpanguna amo si Corazon Aquino sa dako nga abanse. Opisyal mga kaksyon naging proklama sang COMELEC na si Ferdinand Marcos ang nagdaog sa eleksyon. Sa pinakaulihi nga tali sang COMELEC mga kaksyon, si Marcos ang nakakuha sang 10,807,197 votes. Samtang si Cory Aquino naman mga kaksyon, ini sa COMELEC siya ang nakakuha sang 9,291,761 votes. So sa COMELEC mga kaksyon, abanse si Marcos sang 1,515,436 votes. Ina mga kaksyon, base man na sa Wikipedia and of course sa history sang Pilipinas. Sa tali naman sang National Movement for Free Elections, si Aquino ang nakakuha sang 7,835,070 votes. Kag si Marcos naman mga kaksyon ang nakakuha sang 7,053,068 votes. So sa NAMFREL mga kaksyon, ang abanse ni Cory Aquino sa kay Marcos 782,002 votes. Nga aba na mga kaksyon nga nubo ang abanse diri ni Cory Aquino kumpara sa kay Marcos sa COMELEC. According sa mga historian man mga kaksyon, wala matapos ang pag-inisipay tungod sa pinahugay, di ba? Nangatutukan kadra isang pusil, ano? Isa man ini sa mga rason, kag syempre, ang pagkadula sa iban nga mga ballot boxes. So, muna siya mga kaksyon, ang nanginsabat, kung nga ang turnout mula sang boto gamay kumpara sa turnout nga ginadeklara sa COMELEC. So sa itong February 15 mga kaksyon, si Marcos ang ginanunsyo sa COMELEC kag batas ang pambansa bilang opisyal nga nagdaog apisar sang kontrobersiya. Tungod sini mga kaksyon, ang 50 ka oposisyon nga upod sa parlamento ang naglayas para magprotesta. Tungod sa mga irregularities sa eleksyon mga kaksyon, ang iban nga mga katapos ng Armed Forces of the Philippines ang nag-alsa kontra sa Marcos administration.
diri nagluntad ang pagsalakay sa Malacañang Palace ngag dakpon si Marcos. Sa nahibalaan ni Marcos mga kaaksyon nga may ara sa nga plano sa iya para siya ang pahalinon sa pwesto. Ginsugo niya dayon ang pagdakop sa mga lider sa kada grupo. Matapos ini, ginpagwa dayon sa international kag local press ang iban nga mga nadakop nga upod sa plano sa pagpahalin sa iya. So amo ni sanday Major Solito Arumen kag Major Edgardo Doromal. Sa isa ka mensahe mga kaaksyon sa tuanay sa isa ka radyo, mensahe ini mga alas 9 sang gabi, gin-encourage ni Cardinal Sin ang mga Pilipino na buligan ang mga lider pinaagi sa pagkadto sa EDSA. Sa tunga sang Campo Crame kag Aguinaldo kag paghatag sang emosyonal nga suporta, pagkaon kag iban pa nga supply. Tungod sini mga kaaksyon, madamo sa mga tawo, pari madre ang nagpartisipar sa EDSA. Amo na nga nakita nyo sa picture mga kaaksyon, madamo siyang mga Pilipino. Kag syempre, naghawa kamay dira mga madre, di ba? Kag ato man dito ang mga pari. Kag para ipadayon mga kaaksyon, sa tiyempo gid sang People Power Revolution, ginhambal ni Juan Ponce Enrile nga ang banta sa iya o paandam ang ginpeke lamang. Di ba isa sa mga rason kun nga ang gindeklara ni Marcos ang martial law mga kaaksyon tungod ini sa banta sang terorismo. Ining ginamo kag syempre ang inaway dito sa Mindanao. Kag syempre banta man sa iya nga kabuhi nan. So muna mga kaaksyon, ang hambal ni Juan Ponce Enrile nga ini kuno ginpeke lamang para may ara sa mabakod nga basihan ining si Marcos para magdeklara sa martial law sa Pilipinas. Sa pagbutang sa kay Corazon Aquino bilang presidente sa Pilipinas, gilayon niya nga gintugunan ang utang sang Pilipinas nga 28 billion US dollars. Sa panahon niya ni Ferdinand Marcos, naglobo kuno o nagtaas ang utang sa Pilipinas. So imagine bala mga kaaksyon, ini siya nga tuig 1986, ang utang sa Pilipinas is 28 billion US dollars. Ang pamangkot sa mga kaaksyon, pila na balang utang sa Pilipinas subong? Alamin. Tiyan mo ito mga kaaksyon, tungod sa People Power Revolution mga kaaksyon nakapungko ining si Anay, presidente nga nagtaliwan na Corazon Aquino. So, nagbayad ang Aquino administration sang 4 billion US dollars. Sang 28 billion US dollars nga utang ka Pilipinas. So, 28 minus 4, ang bili na lang is 24 billion US dollars. Pero mga kaaksyon, nag-utang ang Aquino administration sang 9 billion US dollars. So, hindi mga kaaksyon, according sa aton nga Philippine history, nakabutang man sa kahimyang, kag syempre mga kaaksyon, ara man sa Wikipedia. So, amo na, 28, buinan sa 4 billion, 24 na lang aton utang. Ganang idugangan sang 9 billion, di ba? So anyway, ang utang nga ina mga kaaksyon, ini siya para lang gid ma-develop pagid naton ang aton nga Pilipinas, ang aton diri mga gamit sa education, sa aton man nga health mga kaaksyon. Kumbaga pa doon nagtupa man sa insakto. So muna mga kaaksyon, ang aton nga history sa mga adlaw. Again, August 1, 2014. Or, I mean mga kaaksyon, it's August 1, 2009. Nagtaliwan ang anay presidente sa Pilipinas, si Corazon Cojuangco Aquino tungod sang colon cancer. Siya ang napatay mga kaaksyon sa edad nga 76.
Anyway, may arap pa kita sa kaduwa nga history mga ka-action sa itong pagbalik. Ha? Dra lang ka mo, pagabalik kita matapos ang pila ka mga commercials. 24 hours under protection. Good morning mga ka-action. Nagabalik kita sa liwat sa aton nga Johnny Tango Rides Again. Ako kamudra may ara sa gusto nga ipatamyaw ha. So comment na kamudra sa aton nga Facebook Live. Kag may ara ba lang nga best mga ka-action na bala mag-comment ka mo sa aton nga FB Live. Late siya nagagwa. Okay? Pero tinguan naton nga pagtamyawon ang mga nag-commentary sa aton nga Facebook Live. Okay? So anyway, ang una giganagbugtaw nakita kung hindi kagaina. Mileli Oligo! Good morning, Mileli Oligo. Buaga pa siya nagbugtaw, ano? Thank you so much. Good morning, Action Red. Please, lihog lang tamyo, Vanessa Mayo, Jinky Noel Amar, kag Alex Montesa. Thank you so much, Mileli Oligo. Alex Montesa, buari man siya, ikaduwa nga nakabugtaw aga pa, ha? Alex Montesa, rock on, bow. Good morning, kag kay Yvonne Busher. Good morning, Action Johnny. Dan sharing from Germany. Wow, thank you so much, ha, Yvonne. Kag siyempre, ha, Mileli Oligo, Kagawad Timay, kag Monet Lubaton sa Mambulak Silay, Action Red, live watching sa aton nga programa. Madamo ko salamat. Kag siyempre, ari, Alex Montesa, good morning sa liwata. Miravel naman, mayong aga sa tanan tamyaw lang gali tatay kag nanay ko. Nga si Romy kag nanay Bebing. Family, okay. Bebing naman family sa barangay Kaningay, Kandune. Nene Mira sang Dubai. Thank you so much, Nene. Nene Mira. Okay, kay Miravel naman. Okay, Nene Mira. Thank you. Are, Lani Mendoza, Saucy Valiega. Good morning, Action Radio. Brian Jonaldo. Good morning, Action Johnny from Kabangkalan. May agaman sa imo, Brian Jonaldo. Kag month of August, tigkiriwi nan. Di ba? Tigkiriwi, kag tigkiliwi. Amo na ko lang bal ba? Tigkiwi, gakiwi, di ba? Kag kiriwi nan. Kiriwi, kag tigkiliwi. Gakiwi, gakiriwi. Thank you so much, Mileli Oligo. Okay, Jinky Dialagdon. Blessed Sunday morning, Action Kagawad Red, kag kay Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Mileli Oligo, Michael John Season, and tanan nga members sang family ko. Okay, sa may barangay Pandanon, DSB. Salamat, Jinky Dialagdon. Okay. Ang syempre, ari ginatamyaw man nato na Andrew Mangilan Villarosa. Good morning, Action Red. Wow, makakadlaw naman ta sini. Okay, amo ni bulan nga kulang sa kape, Action Red. Okay. Thank you, Mileli Oligo. Salamat sa greetings, Nanday Jinky. Okay. Alex Montesa, good morning. Are, kindly greet ilan ni Ma'am Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo sang Rochester, Minnesota. Mrs. Alvarez sang Barangay Tangub, Ma'am Jinky Dialagdon, Phoenix, Arizona. Kag sa family Dialagdon Rafaela sang Pandanon DSB. Upod sa pwersa sang ARB community, madamo gid nga salamat, Alex Montesa. Okay. Ari, advance happy birthday Inday Jinky Dialagdon sa DSB, Arizona, USA from Mileli Oligo. Kag syempre, ari, Lani Mendoza, Saucy Valiega. Good morning, Action Radio. Greet ko lang family Mendoza of Barangay Don George, Araneta. Madamo ka salamat. Ari, bago nga nag-commentary sa ato na, Ning Judy Kalubihan Arostike. Ning Judy Kalubihan Arostike. Greet ko good morning family Rakal kag Arostike family. Milagros Morales, good morning Action Red, watching from Barangay Maaw. Terry Figueroa, good morning Action Radio. Kag syempre Alex Fuentes, good morning man ha. Pero may man nagapamati sa aton. Madamo ka salamat Alex Fuentes. Paul Cordova, Red, good to see you again. Nakaupod kita sa una sa sa Piaca Station. Wow, grabe ha. Si Paul, good morning ha. Maayong aga lang da sa family ko sa Sumag. Si Paul. Isa man sa ginatawag naton nga mabuot nga tawo. Wow. Paul Cordova, good morning. Teresa Locsin, good morning Action Johnny. Monitor ko sa Kuwait. Thank you Teresa Locsin. Shuak.
Mga unique na mga pangalan ng Shuak. Good morning mga ka-aksyon watching live. Alex Montesa, good morning sa liwat. Okay, good morning sa Ilani Noel Amar, Mr. Mileli Oligo, Ma'am Christine Menies, Villalobos, kag Ma'am Jenny Osier. Sakto, no? Oisiser or Oisiser, kabudlay. From Alex Montesa. Thank you. Aida Alunan, good morning. Oh, bugta ko na siya. Madam Vanessa Mayo, happy weekend, Action Red, watching from our boat at Mississippi River. Wow! Sana all mga ka-action makasakay sa boat, no? So, thank you so much. Okay, so anyway mga ka-action, comment na ka mo dali sa atong FB Live because magabalik kita matapos sini. Thank you. Good morning sa liwat mga ka-aksyon. Nagabalik kita sa itong programa Johnny Tango Rides Again August 1, 2021. Muna tawag nila nga bulan sa nga tigkiriwi. Kag may naghahambal man nga bulan sang tigkiliwi. Gakiwi ila baba kay manti. Wala na datong. Wala na kwarta ila ka bulsa. Amo ni ko nung madamo ko nung inaway sa mag-asawa mo bulan sa gusto kati pigado, di ba? Pagkatapos mapuli pang bana. Aga hubog pa. Nagdaga pa ni maho pa kuno perfume sang babae. Sana all mga ka-action ginaaway pa, no? May ibang ang away na ginaaway. Kamanway na siya kuno ginasapak. Aragay nurse. Sa mga ka-aksyon na parabatian naton ang pinakaulihi nga update diri sa syudad sang Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aton makaupod sa mga aga. Aksyon Marlon Henovea. Good morning, Action Marlon. So, Red, good morning. Pero hindi mayong morning sa mundo sa surat sa Bacolod. Ho, kay Uy. matapat na to pa ang dabo-dabo. Ba. So, pasang saring grabe ka itom ka damol galom. Dako gid ang posibilidad nga mga tupang ulan wala katagaling kabaloko ng pila ang amount sang ulan nga mga tupa sa aton. So, may milagro pa naman mga kapatid siguro nga Lumakson Red, basi kung may posibilidad pa rin nga maghawad-hawan ni Sako. Kay kada ko isang porsyento nga magtupa ang bunok nga ulan sa mga aga, so preparar. Kay nag-ausod kami sa boundary sa may area sa Aranata. Gapati kita nga umpisa kagabi, kay inasang kagahon, o tutong kay inasang kagahon, uway sang pagtupa sa ulan, kay manti malang-mala ang dalan sa mong. No? Gani. Pagpakadto ko di pagpakadto ko di kagina Action Marlon malamalag di sing dalan mo. Man, ari mo nalabi kami nga basa diho ning pedestrian lane bla. No. Sa may piyak lang sa nga daan nga Capitol. Kuning pedestrian lane Action Red why na niya ginapintahan. Kay kun pinta lang asig bla mag-fade, asig madula. Ang lagi na butang direksyon red dyan yung simento na gid bla. Simento para magtapik gid sa kagdugay makakas. Nga may arasang kolor gawa. Ang simento yung butang nila, I don't know kung lain ang mesklada. Yara portion Action Red nga nagkalakakas. Kundi may pagkakasya. Nagdalom. No, ining laba ba nga rektanggol? Ining dalom nga laba nga rektanggol mo nagtinira sa tubig. Wow. Ining portion nga basa-basa Action Red. Diba si binagabasyahan ay desang tubig Action Marlon? Wala man? Kung may aragid ng pasyan ay tubig,
Di nag-uso guro ang basihan sa pedestrian gate halin sa puno kahit sa punta mo. Ah. Sa basa aksyon na rin. Resulta rin sa ulan ng liga pero wala tawa. Tiba siguro. Oo. Muna, bako na mo pa sa mga nag-jogging ho, no? Sugata na mo diri sa may dalan sa Granada. Pero wala sila idea nga amo ni kadamol sang galom lang wala sila sa preparasyon ho. Damo silang nag-jogging may kabataan, may mga teenager, di siguro part na sa ila sa nga training siguro aksyon na red, no? May isa ka nasugata kami mga 20 lak bilog mo. Bao. O kanamo man aksyon red mag-walking kung namo ka mo, no? Kag labi na gid ko na ginasundan mo mag-jogging ka Action Marlon na bala nga pikit ko no nga cycling bala kagwapa ba? May paman nga with the wall. Do maganahan ka mag-jogging 2 ka oras Action Marlon. Iban sila sunred karkulo ko dito ni Pondarian nila sa may panaad mo. Kay diri na mo sila nalapyan sa may before blas sa kalihis nga bangga. Iba nagapalik ko pa wala di sigurado nga panaad alihis ang ila sa nga Puntaria or NGC siguro do kalayo naman Pero pag jogging na Action Marlon wala man sila nagliko gulpe. Do hinahinay man pagliko nila. Ay nahihinay man lang kay walking malang action na red. Okay. Walking lang. Kaya kita ko sadya sila lang. Kaya inabala nga pag jogging tapos biglang liko bala wala man. Hindi man na matapat ang pagliko nila. Matapat man action na red. Muna basta panugyan ta lang sa mga ka-action ta. Outside Bacolod magabuning plastada action red diri Tiempos Bacolod laban Bugos ka Negros Occidental ni mamuning ila sa ning eksperyensyahan. Para prepare lang dala lang sang pwede magkahatag proteksyon sa lawas niyo. Tugtog hindi ka mabutang sa kaalang-alangan. Yes. Ang kaso action red sa Blas ang COVID-19 sa Negros Occidental active cases. Medyo good news kay arat na labang siya action red sa 1,177. Ba. No? At kahapon na siya, July 31. Kabay pa nga pagsulod sa ning unang adlaw sa bulan sang Agosto, ginasirin nila Tiempo Muerto, masigig-sige na rin, nubo ang kaso. Para pag-abot ang surig sang ginatawag nga bulan nga may per, mabatsagan tama na matamat ang Espiritu sang Pasko. Wow, grabe. Diba? Kaya pagkuhan August, September, October, November, December, pagtapak ko ng September 1 Action Marlon, pwede na ko na makash advance sa 13th month Ibang gani, isang Marso pa lang nakas advance na. Aragay. Ang problema sa ng celebration mag-abot ang bulan sa December Action Marlon. Ako action red, ako kuhan ko, ning kumpiyansa ko, akong pagsalig ko. Nga pag-abot sa ring bulan sang Nobyembre, malapot na ang ginatawag nga new normal. Hindi tayo ba nagsunred ni sila nga maangkon gid sa galayon ang COVID-19 free city, COVID-19 free province. Kundi amat-amat lang isa, no? Agi ba sila tawag nga new normal mo? Yes. Kag ina malapot na kung maangkon pa ba nagtatawag na herd immunity. No? Ang majority sa aton ang immune na bakunado na sa COVID-19. Yes. Muna kay parang at least makahiwat man sang Christmas party idlaw na yung mga surod na ito tuwig ho. Kaya nagligad to Action Marlon sa madumduman ta, ang Christmas party allowed siya, pero dapat kuno ng web or Zoom ba lang nga selebrasyon sa Christmas party? Do kasawa man na. Kasawa na ka si Kwawi pa. Oo. Mag-games ka mo dira. Kado ka budlay bala, mag-games ka mo nga amo na hindi man sila nga trip to Jerusalem ang inyong hampang, hindi pa lumba-lumba lang amo na bala Pray ng kuan pa ang web pa bala, do Zoom ino Christmas party. So asawa agad kumaga mo na. Ote dito action red pantog ang ginatawag na TikTok. Namuna sa TikTok mo. TikTok. So damo mga TikTokers, I don't know lang kung hindi ka Desyembre, TikTok mangin sikat sa gihapon. Tapos ang ato sila lauman. Ano lang ang patay, medyo nagdutay action red na. So of July 31 ang patay sa Negros Occidental nagdugang may 4 ka mga kalamatay action red. Ang good news pagit kay mas damo ang
nag-alayo ang mas namong recoveries para aksunin sa nagadugang nga aktibo nga kaso. Hindi kita hatag kumpiyansa kay ang Delta rada sa Iloilo, no? Pato sa nga preparahan sang triple. Report ikan sa patrol. Nagalipot rin sa may downtown area with action Nixon Tahom. Ako naman action na Marlon Herfoya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Marlon Hinovea, sa pinakaulihing update diri sa probinsya sang Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod. Sa muna mga kaksyon na mo, nagagumguom na naman ang aton kalangitan sa mga adlaw, kag aton magina-expectar ka posible, magadagdag na naman ini, kag dapat mga kaksyon aga pangadaan, sugdan ta na ang aton nga pagkuso dira. Ay para temprano pa mga kaksyon, magamala ini. Ang lain na sini mga kaksyon ko na sa hapon naman bala, magbobo ang ulan. Aragay, nice! Problemahan mo ganing suksukon mo kabayo sa buwas, Lunes na manadaan, ano? So gani, kung kamudra mga kaksyon, tawhay man lang sa mga aga, kag nakabugtaw na kamo, kag nagakonektar na ang inyong utok sa inyong lawas, dira, kamati nakapangapi na kamo, ano? Sugdan ta nga daan ang aton nga pagpangalaba, kay para temprano pa kita makatapos, temprano pa nga magbala ang aton mga nilabhan. Pagaina mga kaksyon, na ginhatag sa ato ni Action Marlon Hinovea ang pinakaulihing nga update sa COVID-19 nga cases sa probinsya sa Negros Occidental. Dahil mga kaksyon sa syudad sang Bacolod, ang Bacolod kagapon Sabado, July 31, ang mayara sang panibago nga kaso sa COVID-19 33. Apang mga kaaksyon kagapon 91 new recoveries. But silingon mga kaaksyon, may ara kita sang 91 nga naka-recover sa COVID-19, kumbaga pa-clear na sila. Kag isa naman ang napatay sa COVID-19 kagapon gid lamang mga kaaksyon. So sa 33 nga bago nga kaso sa COVID-19, 32 dire ang local transmission. Isa dire ang apor. So sa kabilugan mga kaaksyon, sa history sa Bacolod, ang Bacolod ang naka-record sang 15,324 cases, kag sa 15,000 nga ni mga kaaksyon or 15,324 cases sa history sang Bacolod sa COVID-19, ang active lamang dire is 1,088 nan. So mo ni mga kaaksyon ang pinakaulihing nga update sang COVID-19 dris Bacolod. Kag syempre, if you can remember, madasig ang bakunahay dris Bacolod. Isa man po dira mga kaaksyon nagligada ang nakakumpleto siyang bakuna, fully vaccinated. So Martes nagligad ang akon nga second dose, ano? Kag amuyad to ang AstraZeneca. So may ara makita siyang mga utod naton, mga kaaksyon naton nang nagaragakadtuman sa mall. Ini sa mga kaaksyon na tungod sang Bacolod LGU. So kapasalamat kita siliwata sa kay Mayor Evilio Bing Leonardia. Uy, nagapatamyaw man diri sa ato na ang Bucket Boys nga GP Hay sa kay RG Yellow nga nagapamati man sa ato na. Kaya siyempre ginatamyaw man naton sa isa ka mayong aga si Boss Nonoy Amago nga nag-view man sa aton nga Facebook Live. Madamo ka salamat. Well, mga kaaksyon para ihatag sa inyo ang aton nga ikaduwa nga history. Ini naman sa mga kaaksyon kagaina 2009 ato yung mga kaaksyon ang pagtaliwan ni Anay Presidente Corazon Cory Aquino. This time mga kaaksyon pag-istoryahan ta naman niya ang sports. Ano ba lang mga kaaksyon na masiling naton nga nagpugong o nagapauntat sang maayo nga karera sa isa ka player sa NBA? Usually mga kaaksyon amo ang injury. So sa madumduman yung mga kaaksyon, ining si Yao Ming
ang naguba man sang iya karera is ang iya nga injury. Kaya man according man sa mga sa mga fanatics sa sports, may ara sang hairline nga crack sa tuhod ni Yao Ming. Ang isa ina sa ginatawag nagpauntat sa iya nga maghampang sang basketball sa Houston Rockets. Namin ito sa una mga kaksyon di ba? Ang ila team up ni Tracy McGrady. Pero ina yung mga kaksyon ang atong pag-istoryahan si Paul George. Ano bala ang natabo sa kay Paul George sa tong August 1, tuig 2014 mga kaksyon? Ini siya, si Paul George ang nag-antos sang gruesome compound fracture sa iya lower right leg sang nagahampang ini sang sa Team USA intra-squad scrimmage. Kaya may aras ang tryout mga kaksyon. Kung magapa may aras ang training, anti sila nga isa lang sa FIBA nga 2014 FIBA Basketball World Cup sa Espanya. Sorry, sa tong 2014-2015 off-season sa NBA. Sa sining nga tiyempo mga kaksyon, ang team ni Paul George amo ang Indiana Pacers. Ulihin nila niya ang OKC kag ang LA Clippers So sining nga tiyempo mga kaaksyon, yara si Paul George sa kupunan ng Indiana Pacers. Ang team sang una ni Reggie Miller. Si Paul George ang nadala para sa training camp gamit isa sa mga players para sa US national team nga magarepresentar sa Estados Unidos sa 2014 FIBA Basketball World Cup sa Espanya. Si George ang ginakonsiderar bilang isa sa masaligan nga players nga makahatag sang dako nga puntos para sa Team USA, pero dako nga problema ang natabo mga kaaksyon sang maglanding ini malapit sa basketball base sanction inabalang haligi mga kaaksyon, di ba board tapos may ara ina siyang lawas dira mismo sa haligi sang basketball goal matapos nga ma-foul si James Harden dito sa Las Vegas scrimmage August 1 mga kaaksyon. Kumbaga pa ang iya tani plano nga tapalon si James Harden wala niya matapal gid pro na foul niya ini sa iya nga paglanding mga kaaksyon do sala bala do ka awkward sa paglanding niya. Kita ka mo sina sang tiil sang barbidal na. Ang iya sining batiis mga kaaksyon so sa makita dira sa YouTube do naglunay o nagtiko mga kaaksyon ang iya nga batiis kabalo man ko mga kaaksyon nga nakita nyo man sa iban nga mga players sa NBA pero sa kay Gordon Hayward, kay Norkitzman, di ba? So, nag-antos ini sang compound fracture. Tanan niya nga tulaan sa tuon niya nga batiis. Amo na, do nag-bench matapos nga mapagwa si George, ginanunsyo dayon ni head coach Mike Krzyzewski nga hindi na pagpadayunon ang hampang bilang paghatag respeto sa natabo sa kay Paul George kag sa iya man nga pamilya. Matapos niya, si George ang ginpaidalom dayon sa surgery. Sa natabo sa iya, gahambal ang mga tao kag mga mahilig man sa basketball, particularly sa NBA, nga hindi ini siya makahampang sa 2014-2015 NBA season. Tungod sa estimated or tungod sa nga wala sa estimated mga kaaksyon nga petsa kung saan umaayo ang iya sining pagkabali sang iya nga batiis. For ganiti mga kaaksyon kung ikaw ma-injury biskan pagani iya nga doon nabali dira ang imo nga batiis wala sang imposible sa Estados Unidos. Kaya manti, ang ilang mga gamit high-tech tanan mga kaaksyon. Imagine bala, ang imo siya nga batiis doon po sa barbidal bala nga doon nabali
Do ato ba lang do naglunay siya na do amo gid na nagwa sa kay Paul George mga ka-aksyon or natabo sa iya. So muna napangitaan ini siyang paagi minsan ra bala gina-expect siya nga bilog nga season hindi siya makahampang. April 5, 2015 mga ka-aksyon, ini siya ang naghampang na sa Indiana Pacers kontra sa Miami Heat. Hindi bala tabo ini sa iya August 1, 2014. Pero prior sila mga ka-aksyon siya ang may-ara sang gitawag ta nga training or after siya may-ara siya sang training. Duguro mga 2 kabulan lang sina iya nakalakat-lakat na siya. Ti nabali imatiis mo. 2 months lang sina after sang natabo ini sa iya nagalakat-lakat na si Paul George. Imagine ko na nung black high-tech ang ginagamit dito sa Estados Unidos. Ay siyempre, ang ginahimo man sa mga doktor nan. So, April 5, 2015, sang naghampang ini sa Indiana Pacers kontra sa Miami Heat. For the first time, halin sang nabali ang iyang batiis August 1, 2014 mga ka-aksyon. Siya ang naka 13 points sa sulod sang 15 minutos. 2-3 ang iyan napasulod. Grabe no? Naka 13 points pa siya. Sana all mga ka-aksyon matapos ang injury makabalik dahil kag nami hampang no. Ang iba ni mga ka-aksyon matapos sa pagpahuway tungod sa injury, ang pulso sa ilang pagtira mga ka-aksyon, ang donadula na, di ba? Pero iya yung mga ka-aksyon niya, nagdami pa bala? Kumbaga pa nagtanda pa siya kuno ya, matapos ang iyang injury. Kati siguro, hindi man siya makadalagan, tira lang siya nga tira, kag siguro mas amon ang na-develop sa kay Paul George. Sang tiyempo nga siya ang nagpahuway tungod sang iyang injury. So dako ini nga bulig kag naperde sang Indiana Pacers ang Miami Heat sa score ng 112-89. Sa nabilin nga hampang sang Pacers, siya ang nag-average sang 8.8 points per game kag 3.7 rebounds per game. Sa siniman nga bulan mga ka-aksyon, bulan sang Agosto pero tuig 2014, ang bulan gid kun sa diin siya ang nag-anto sa iya nga injury. Ginanunsyo ni Paul George nga magailis ini siya sang iya nga jersey number. So halin sa jersey number 24 mga ka-aksyon, siya ang mangin number 13. Tungod sa nga iya mangin nickname nga PG-13 kaghapos ko no i-market. So amo gid ang una nga number ni Paul George, number 24. So ang iyang teammates before sa Indiana Pacers mga ka-aksyon sa madumduman nyo isa man siya sa mga nangin rason kung nga ang Indiana Pacers ang nakalabot sa Eastern Conference Finals. Nangin teammates niya si Hibbert kag si Granger, di ba? Kag si George Hill, I guess nagahampang man that time sa Indiana Pacers sa nga makontra ini nila ang Cleveland Cavaliers. Kag naglambot ang ilang hampang, I guess game 7 kag do amo man na siya nga tiyempo mga ka-aksyon nga daw naging kampiyon, di ba? Ang Cleveland Cavaliers. Game 7. Okay, so anyway mga ka-aksyon ang iya sini mga daan nga basketball uniform ang iya nga gindonate sa iya high school na alma mater sa Palmdale, California. Si Paul George mga ka-aksyon ang round 1 10th overall pick sa 2010 NBA draft nga ginpili sang Indiana Pacers. Diri naging player siya sugod 2010 hasta 2017 mga ka-aksyon sa Indiana Pacers. So 2010 siya nagsulod. Subong niya mga ka-aksyon 11 years na siya nga nagahampang sa NBA. So 2017 hasta 2019 mga ka-aksyon, siya ang naghampang naman sa Oklahoma City Thunder kag nakaupod si Russell Westbrook.
Matapos ini mga kaksyon, siya naman ang na-trade sa Los Angeles Clippers kag nakaupod si Kawhi Leonard. 2019 hasta subong. Galing kiti mga kaksyon, kanugon lang, di ba kiti ining Los Angeles Clippers mga kaksyon, sila ang naperde sa Phoenix Suns, di ba? Kati isa man sa mga rason mga kaksyon ngati hindi man masarangan tanan ni Paul George. Kati dapat ara si Kawhi Leonard. Galing kiti wala na nakabalik si Kawhi mga kaksyon. Kag si Paul George na lamang ang nagatinguha, di ba? Para mabatak ang Clippers. Galing kiti yung Phoenix mga kaksyon. Healthy ang tanan nga mga players. Sa muna mga kaksyon, ang isa sa aton mga history sa mga adlaw, August 1, tuig 2014. Si Paul George ang nag-antos ang gruesome compound fracture sa iya lower right leg sang naghampag ini sa Team USA para sa intra-squad scrimmage. Kag para mga kaksyon sa 2014 FIBA Basketball World Cup nga pagahiwaton dito sa Espanya tuig 2014. So mga kaksyon, aray, pahabol lang kita gamay sa itong mga greetings. Good morning sa liwat, aray, Gunshot Maximo. Patamyaw sa kay nanay ko, Evelyn Baligwat, happy birthday. Thank you, sir. Welcome, good. Kay syempre, Vicente Escobar. Good morning, Action Red. Nagamonitor kami diri sa imo. Tamyaw ko lang, Jovi Villanueva, kay Sir Jerry. More power sa imo. Thank you so much. Jinky Dialag doon, nagpamatiman sa aton sumong aga, nag-view sa itong FB Live. Good morning, thank you Sir Mileli Ulido. Okay, thank you sa liwat. Ron Bet Toke, pagrit lang Gigi Sadaya, happy birthday. Iboy Sarambia, mayong aga patamyaw palangga ko tatay, kay tatay Takol, dira sa barangay Sagang na Castellana, nagbakal gid sa bag-o nga radyo. Wow! Karami bago ang radyo para mamati sa Action Radio. Iboy Sarabia, madamo ka salamat sa pagpamati. Vanessa Bayo, yay! I'm on vacation. Woohoo! Enjoying on our houseboat. Wow, grabe Sana all mga ka-action may houseboat, di ba? So, enjoy ka mo dira, Ma'am Vanessa Bayo, sa inyong bakasyon. Keep safe, good always. Jinky Dialang doon, Action Red, greet man my friends, Alma, Olegon, Sirela, Samar, Aguilion, Mikey Montilla, Bon, Because, Milani, Rihon, Buena, Abaygar, Kindo, nagrambol na, no? Langga, Palenge, Pineda, Cristina, Caliejas, and Otribor Salas de Los Santos. Thank you, Action Red. Welcome, Jinky Dialang doon. Diding Alohamiento, good morning Action Radio Bacolod. Mila Bilyara sa pool, good morning Action Red. Agita Ria Asarke or Asarche? Asarke guro, ano? Good morning Action, watching from Kawayan. Thank you so much Agita Ria. Nona Agravante, good morning Action Red. Good morning man sa imo Nona Agravante. Mark Davales, good morning Action Red. Monitor lang ko diri sa Barangay Felisa, Banga, Totong. Thank you. Vicenta Escobar, good morning Action Red. Nag-monitor ka man kami diri. Tamyo lang si Jovi Villanueva kag Sir Jerry. Okay, magali yun kag syempre Ari Emmy Esmeralda Dolido, good morning Action Red. Eddie Laus, Ari present man ginapatamyaw niya si Nanay Isabel, ga-monitor diri sa Victoria City. Thank you so much Johnny Tango, Eddie Laus. Russell Gomez, good morning. Athena Kim Eriman, mayong aga man. Kag syempre Ari Martin Aliling, magandang umaga po. John Vicente, good morning. Greet naman family ko dasig mag-update sa Himamaylan City, Barangay Carabalan, family Vicente from Vicente of Barangay nagsaka siya okay. Barangay Hagnaya, no? Hamindan Capiz. Salamat, sir. Last na lang, Anyway, magabalik pa kita mga kaksyon, Kabalikan itong mga greetings na matapos itong mga jokes. Angel Torres, good morning, Action Johnny. Kagyari ng mga kaksyon na itong mga jokes sa aton nga programa.
Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, oh, blada, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Eksena sa vaccination center, ginhambalan sang nurse na si Johnny Tango ang senior citizen na si Lolo Labron na parte sa injection. Basi nakulbaan si Lolo Labron sa injection. Basi ginapahog siya sang nurse nga si Johnny Tango. Basi siguro ang injection daw kagat lang niya sang subay ha. Agi malang niya. Agi lang tuod lo. Ay, di na ko bala pag-intuan dyan eh. Kay kapila na ko yaba intuan sa pagigugba. Silang nila, hindi sakit. Pero sa uli ay gabayaan ka. Pero di ka sakit yan dyan eh. Daw injection man, papate. Ate, kayanan mo lang Lolo Labron dali man lang ini. Oo kaya doon ko na, gikaya ko gani isang una, subog pa dyan eh. Ginahambal niya ka, palagaya ko, kag malawig kami. Dali lang dyan eh, dali lang. Pero Lolo Labron kung may mabatsagan ka nga pag-init sa imong nga lawas o hilanat, normal lang na. Madula man na sa dayon. Parihas kin sa ako na experience dyan eh. Nag-init ang amon pag-updaday, daw hilanat man, galing sa uli. Gulpi man nga nagbugdaw, nadula, daw sound sa ipek sang bakuna. Love life gituod na. Dakila naman! Thank you so much. Tiago sa imong joke. Tiago sa Barangay Mandalagan. Salamat! Next na to nga joke mga kaksyon. Eksena sa gihapon sa vaccination center. Galalain ang nurse nga si Rugo kay wala pagihapon na ganubo ang blood pressure ni Johnny. Hindi pagid siya pwede nga bakunahan. Bakit? Basi siguro sudaan niya kagabi, baboy, no? Tapos nag-inom siya, tapos nagpanigarilyo pagid. Johnny, kapila ka rin magbalik-balik di sa ako niya? Wala man gihapon nagadumo. Ang imo blood pressure, 140/90? Kag nagataas pagidya. Ay, pasensya gidrugo, ha? Kay ginakulbaan ako, abe. Kung nakulbaan ka sa bakuna, normal lang na iya. Pero hindi mo pagipadala ang imong kaugalingon. Hindi ka gawin mabakunahan. Wala mo ko nakulbaan sa bakuna, Rugo, Ti, anong imo ginakulbaan nga Johnny, how? Ano, abi, Rugo, kay nakita ko ang lolo ni Inday, si Lolo Labron, kag may bit-bit ini nga shotgun. Minsan nga balay, Rugo, pilito niya ko yung ipakasal sa kainday kay nagabusong ko, no? Hindi man akong tuod nga amay sa ginabusong ni Inday, kag hindi nangin kami ni Inday, Rugo. Okay. Shotgun marriage na disgaligay, no? Normal magsaka ang blood pressure, Dakila naman! Thank you so much, Jeremy, sa imong joke dara sa barangay Punta Taytay. Anyway, magatamyo kita sa liwat sa gisa kabayong aga ha, sa mga nagapalamati sa atong programa. Uy, hi gali sa kay Aksyon Felix Campaniel nga nagamonitor subong sa atong programa subong aga. Good morning! Kamusta na nga itong dira kapi subong aga, Aksyon Felix?
Kape nga may ara sang ice. Ay, siyempre, isa man kamayong aga, ha? Sa kay Sir Ruben Tampos sang LTO. Ang mapisan kang mabuot naton nga abyan, dira sa LTO, Sir Ruben Tampos. Good morning! Kaya siyempre, ginatamiyaw maraton sa isa kamayong aga, ha? Ang nagpamati sa aton si Ronnie, ha? Sa office ni Councilor Cindy Rojas, sa man kamayong aga. Boss Ronnie, good morning dira sa imo. Kaya siyempre, ginatamiyaw maraton sa isa kamayong aga si Sir Dauden Dakila sa office naman ni Vice Mayor Ilcid Familiaran. Madamong salamat sa pagpamati. Amo, grabe nagkomento gito. Nene Fe Campaniel. Wow, good morning! Kamusta na dira si Action Felix? Subong nagapangapi na siya. May ice ang kape niya. Good morning, Madam Nene Fe Campaniel. Good morning. Raymond Legaspi Penida. Good morning. Iron Karambunizer. Good morning. Ma'am Vanessa Mayo. Good morning. Francine Natalie Bautista. Mayong aga, ha? Motoy Bibi, John Elvin, Tumakin, Brose, Sale, Ake, De Sousa. Good morning. Mga ka-action sa liwat ini si Action Red Salgado sa atong Johnny Tango Rides Again. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio.